bringing you the hottest, the latest news and public affairs. Balita nga malapit sa pumuluyo, adlaw-adlaw. Daily News Central. Mga ka-daily weather report kita, adlaw kita subong sang Lunes, Mayo 11. Padayon nga nagahulag pa west-northwestward ang tropical depression nga kaloy samtang yara sa Philippine Sea. Suno sa latest bulletin sang DWest tibaga sa alas 5 siningaga, ang sentro sang bagyo nakit-an sa 530 kilometers silangan sang giyungan nga may kabaskugon nga hangin nga 45 kilometers height malapit sa sentro kag pagmadlos nga nagaabot sa 55 kilometers height. Yara ini padulong sa west-northwestward nga may kadasigon nga 15 kilometers height. Ginalauman man nga mas magaluya pa ini kag mahimo nga remnant low subong nga adlaw sang Lunes. Amo ina nga aton weather report. Daily News Central.